Sa good vibes, sa negosyo kuno, importante ang ngalan kay ini ang nagatawag sang atensyon sa mga customer. Aton libuton ang pila ka mga witty nga ngalan sa mga kalan-an kag kapihan. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kalabanan sa mga ngalan sa mga kalan-an kung cafe, ngalan sa tag-iya, ngalan sa anak sa tag-iya, combination sa mga ngalan kag kun ano pa. Parehas na lamang sa silinga batsuyan nga Glowbirds. 3 na kadekada ini, nagsaylo man sa pwesto pero kilala sa gihapon bangod sa iya silinga ngalan nga ginsuguran. Ang ngalan, importante, kay diri ka makilala, kag diri ka man matandaan sa imo customer, gani may mga negosyo nga masiling ta witty ang ngalan. Parehas na lamang sa silinga patahan kag nilagaan sa may corner sang Rizal kag Luksin sa Bacolod City, sa Lamukan, The Energy Soup. Kung ikaw first time makadipara sa silinga kalan-an, makatawag ini sa imo atensyon. Sa Capitol Laguna naman, bago lang nagbukas ang Capitolio, kapiyan sang kooperatiba sa mga empleyado sang Capitolio. Nahamtang lang ini mismo man sa atubang sang Capitolio. Nangilugar na ini para sa coffee break sa mga Capitol employees. Sa unahan sini sa kilid lang sang NBI, may gamay nga pwesto nga angalan Capitol. Kapihan man sa mga nag-process sa mga dokumento sa NBI kag iban pa nga mga talatapan sang Capitol. Nagsikat man ang bugro nga malunggay pandesal kag subong, mayara na sang bugtong. Sa Nara Extension, miyara man sang kalan-an nga ngalan Dilap. Sa Cadiz City, sa may sitio Alimatok sa barangay Celestino Villasin, may bag-o nga kapihan nga angalan Alimatok. Trending man subong ang kapihan hindi lang sa iya nga ngalan kundi sa iya pagiging konsepto. Ini ang coffin break, ang kapihan nga may lungon. Sa Rojas Street, patok sa karon ang beef pares kag beef mommy house nga Zipotay. Suno sa pamilya nga nagapanag-iya sini, gikan ang iya sini nga ngalan sa ila pagid isa ka negosyo nga milk tea. So actually, double meaning na siya. We have another family business which is Pearl Zip. It's a milk tea business that serves authentic Taiwanese milk tea. So from Pearl Zip and Taiwanese, Zip kag Thai, in connection namon. There siya na came up ang word nga Zipotay, which is also an Ilonggo word which means ubusay. May mga nahamot, may mga nakakadlaw, may mga nakapamangkot kung nga aamo sini ang ngalan sa ilang nga kalan-an. Pero suno sa mag-asawa nga tag-iya, nakatawag ini sang atensyon kag ginabalik-balikan. Ang beef pares, sikat nga pagkaon sa Manila. Pero ila ini nga gintestingan tanyag sa Bacolod imbis nga magbatsoy para lain naman. Sa bayan ko lang, kay sa kuto daw amugin ni siyang in. Kay kung batchoy, usually daw ka-common na. Damo na? Oo, damo na. So, mabi parista, which is nga in siya subong. Bisan diin ka lang, bisan sa Facebook, makita mo. May bago naman sila gani nga produkto nga ginatanyag sa publiko. Beef pares nga may utok. Sa itsura pa lang, makalalaway na. Kung matilawan ko nimo, balik-balikan mo. Sunod sa tag-iya nga si Arnel, importante ang ngalan sa sugod. Pero, tandaan ko sa mga negosyante nga importante man ang imo nga lugar nga ginapwestuhan. Tilawan ang produkto sa imo nga katupad para mahibaluan kung bala competitive ang sabor, pati na ang presyo. Isa rin na nga importante nga ang pangalan, magatatak sa ano. Pero ang pinagin ka importante bago pa magsugod sa isa ka negosyo is balaan mo ang lugar mo, diin ang area, natilawan mo ang mga pagkaon sa sa mga kompetitor mo, diba sa imo okay lang, pero sa iba niya pagtilaw mo mas namit, pagit mas manamit na natilawan mo kag siguraduhin mo nga makakumpit ang sabor mo kag ang presyo man. Makatawag kuno sa atensyon ang manami kag witty nga ngalan. Pero ang importante, dapat ma-retain mo ang inaang atensyon sa mga customer. Ina pinaagi sa manamit nga pagkaon kag maayo nga customer service.